Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Huwebes pizza 22 na bulan sang Oktobre tuig 2020. Ba, 64 kaadlaw na lang ang nabilin, Paskwa na. 71 diyas na lang saylo na kita sa tuig 2021. Anano ang mga balita ka mga isyo para karon nga aga. Ari ho, tulutan dugon tayo ni. Dali na gid lang. Subong gaisip kita. 64 kaadlaw na lang, Paskwa na. Ang buot silingon, dali na lang. Sa mga nagabukas nga mga mall, may mga pangdekorasyon na, Merry Christmas, may mga Santa Claus nga ara nagatulotindog sa saot, mabatian ang mga music pang Maskwa sa mga radyo, telebisyon, gaisip kita sa inadaw, Paskwa, apang daw may dako, no? Daw may kinalain bala. Daw hindi mo mabatyagan nga gapasulod ng Paskwa. Labi na gid Metro Manila gido. Siling sa mga alkalde, tula Christmas party. Kay mapaidalom sila sa General Community Quarantine tobtob bulag tuig. Tobtob sa bulan sang Disyembre. Di kasugtan sa mga alkalde ti Subo, wala Christmas party. Ang ginapaabot nga 13th month pay. Siling sang duli, maayo guro ang tanan-tanan nga mga ginabsinad nga adlaw ibuhin tay sa 13th month pay. Ano ni nga mga style ang ilaman? Imbes nga lipayo nila ang mga empleyado daw nga bulobalis ka daw hindi amo. Daw bawion nila. Kung nag-absent ka, nga may trabaho, nagliligad, to ano, abi, kung ang imo gin-absent ya, balido man, na masakit ka, o ano da, ibuhin na, sa 13th month pay mo, daw hindi amo ha. So, amo ini ang pananawa naton, daw dako ang kinalain. Sa pagsaulog naton, samtang kapasulod kita sa bulan sang Disyembre. Daw kasubo, no? Metro Manila, wala parte, kabay pang hindi ni matabo di, sa Bacolod kag probinsya. Kabay pa nga ang ginpadala dito nga sulat kag ginayo sang alkalde sa syudad sa Bacolod nga ipaidalom kita sa Modified General Community Quarantine aprubahan para medyo happy man kita sa bulan sang Disyembre. Para ba daw hindi man masubo? Daw madumduman ko dayon ang daan nga kantabla ni Elvis Presley, Blue Christmas. Kabay pa hindi lang, no? Amo ina ang ginapulo panumdum ko kay inali ko do kasubo aw. Kung mag-amo ni nga ula ya Christmas party ang Metro Manila, di sa aton wala man, kabay pa. Kung manaog kita sa modified, kabay pa nga may kulo Christmas man. Siling ko kay ina, kung wala gimang Christmas party, ang mga employer bakla niya lang sa kapasong bugas ang empleyado ya
bakla niya da sang ng tag dua ka karton blang ano kay panawags na. Grocery. Para daw happy man. Inaablang ka buloktot ka puli sang hakwat. Tiguro. Pwerte. Tigo magamuna nga gawala tuog, may ginapasan kang isa kapasong, may ara ka grocery nga hindi magkalaamo, nga daw hindi madaog, nga gagutok sa tricycle. Pwerte, no? Pagbukas mo sa purtahan, kita sa pamilya mo, tumbo ang kabataan, lips to lipon ka kasawa mo, pwerte. Amula na, medyo party lang kita sa sulod sa puluyan. Ay, kalainon man si COVID-19, halit gini mo. Pwerdeng halit ang iya. Amag mo kadamo-damo sa mga dalagko nga aktibidades, wala madayon. Tanan na lang, hasta Christmas party, hasta sa bulan sa Disyembre, daw madalasa pa. Bao COVID-19, abi iskirda na. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Pagbalik ko, may maayong balita kita. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Reports Second Portion. Kaupod si Aksyon Fred Salanga. Sana siling ko may maayong balita. Dire kita. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Areglado. Ariwa si Aksyon GM. Ang gwapo na ito na expert bala. Siya gid ang nagahakwa to. Aber, sino ayhan? Ang aber ang taon tabi. Obe, sige. Sige, tawgan ta. Nagabutan na. Basi siya niyang dibuinas. Anong imo dami no? Gwapo pamaaw mo da. Areglado. Abe palihog tawgi abe. Kon malabot siya karon nga aga. Dibuinas ni siya, wibis karong adlaw kon dibuinason. Aber, ara, naga-ring siya. Areglado. Daw wala pa. Basi tulog, hindi man. Hello? Hello? Good morning. Hello? Good morning. Ay, good morning. Si Lucia ni? Oo. Ako ni? Mayugid. Daga diin gani ka? Sa bata. Taga barangay bata. Kakilala ka kung sinong katawag sa imo? Si Art. Sino? Sino? Art? Ang katawag subong sa imo? Sere. Oo. Sere kayo po? Bago bugtaw. Ay, dami. Sige. Areglado. Medyo matawag taliwat kay bago lang sa bugtaw. Sige. Aber. Sorry. Okay. Abi, Aksyon GM isa pa. No? Inang para pair kita. Ang hosto lang, no? Sige, abi. Hari, tawgi kedua. Kay kadua naton tawgan, no? Kung sino ang ikaduha nga tawgan naton, karon nga aga dire sa aton sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aber, ginadayal subong. Okay, ulat-ulaton ta. Ara na. Ring na telepono kabay pa nga amo na ni siya ang makaangkon grasya karon nga aga. Alas 6:48 na daw katulog pa dya ang iba naton nga mga tagpalamati. Hello, good morning. Good morning. Bation ko. Hello. Si Evelyn eh. Si Evelyn ini Inday. Uy, hindi bation na. Taga diyan ikaw. Taga Barangay Singkang. Barangay Singkang. Kakilala ka kung sinong katawag subong sa imo? Si Boy Duran. Ay, kampiyon kita mo gila na. Good morning lang na. Morning man ah. Sorry ba? Duwagid. Sorry. Isa pa. Sino ayan ang dibinas daw? Wala sa makapakot. Okay, sige.
ikatatlo na ini. Sige. Abi, tao giliwat. No. Dua paso. Aber, ikatatlo na. Basi mo na siyang di buinas. O kung para gid sa iya, abi, dayal palihog. Parang, basi ikon ang duha na paslawan. Basi, sige. Wala. Busy. Oho, tawgan, kinahanglan, mabuksan, nasiling naton. You don't have enough low balance to make this call. Okay, Wait wala. now and try again. Okay, areglado, kaapat na, daw na. No? Siling naton, kapila ka dial, basta nga di kasabat. Gabot kita lawat. Sige. Ari, lang taon ta. Purting tawgan na ho. Sige. Okay, i-dial abe. Basi kon amuni siya. Basi kon nasta pulo ni karon. Ba, maurot chimputas ni kon amuni nga plastada. Okay, ginadial subong sa aton engineer kon amuna ini siya. Siya gidayan. Depende na kon abiertong telepono kag kon makasabat siya husto. Okay? Areglado. Ginadial ara. Nagring ang iya telepono. Sige. Areglado. Ara na? Siya ni? Atong isa kay na? Ini? Hello, good morning. Nili, ikaw ni? Oo. Taga diin ka, Nili? Bilya Esperanza. Sa Bilya Esperanza. Ano ang programa subong kag sinong angkor? Oh, sus. Sa ano, Miguel? Diway pa na. Diway ano na. Diway, magpatukan niya. Batiyo. Ang balaga na gid nga patukaron mo. Wala mo gin patukan. Ay, ano ka tanong? Masadya ini. Ano ka sa mga oras? Kay Fred Salanga, siguro, action report. Kay Fred Salanga. Tama ako. Bago lang sa bugta, wala pandar. Gina. Hindi ka daan mo na, muna terminal ng kamatian. Sige. Sige. Kaya muna terminal ng kamatian, ng adlaw. Okay. Sige. Congratulations, kid. Nili, congrats, kid. Ikaw ang nagdaog. Sige, areglado. Bahaw. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamatik from sign-on to sign-off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Aksyon Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat sa pagsagi. Kita mo gila na? Kita nyo? Kon imo gid. Kapila kagabot, wala gid. Naman na siling ko bla kon para gid sa imo, para gid ina sa imo. So, sa nasiling ko na, ulualigmat, monitor gid, pamati sa Aksyon Radio, basi kamo ang dason nga magabaton, 500. Yawat pa ay 500 is 500. Mabalik kami pagkatapos ini. No, ouch, ouch. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa
Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Aksyon Radyo,
Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamati. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7. Kadasig sang inuras, no? Kahapon naga-monitor kita sa sesyon sang sanggunian panglunsod. Nagpasar na sila sang resolusyon. Nagapangabay nga Bureau of Fire Protection gid ang maghatag kopya opisyal nga resulta sang investigasyon angot sa nagluntad nga sunog bala sa admin nga opisina sa Bacolod Government Center sa nagligad nga Oktubre 14. Kung madumduman, nagligad nagpapanaog si Mayor Bing Leonardia sang Memorandum Number 14 nga nagamando sa City Legal Officer nga si Joselito Bayatan nga imbestigaron ang nagluntad nga sunog kag mag-report hindi maglapaw Oktubre 23. Ti 22 na kita subong. Buwas na pabuton ang resulta. Pero, ginaduso ya sang autor sa among resolusyon nga si Councilor Wilson Gamboa Jr. nga dapat ang mag-aimbestigar Bureau of Fire Protection. Tigin aprobahan ini sang sangguniang panglunsod. Nagpabor man gani si Konsyal Israel Salanga sa sining resolusyon. Nagpalayag nga para maklaro man ang natabo nga sunog pagkatapos sa mga espekulasyon nga nagagwa sa social media. So maayo man niya. Para kwintas klaras kita. May investigasyon ang Bureau of Fire, may investigasyon man ang City Legal Officer. Para mapanas na bala ang tanan nga pagpangduwa-duwa, ang nagaguluwa-guwa nga mga isyo, mga komento sa social media. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las 7:02. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamera. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad,
wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sabisan ano ang kaintangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. Radio Philippine Standard Time, la City na standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.